Sa number 2, 3 ang pilason matapos gintiro sang persona nga nagasakay sa motorsiklo nga ginasiling naga-hallucinate. Padayon ang hot pursuit operations ng Silay City PNP sa duha ka mga motorcycle riding suspects nga responsable sa pagpaniro sang 3 ka mga persona sa nagkanainlain nga mga lugar sa Silay City kahapon sang hapon. Nagwas na investigasyon sa Silay PNP nga bisan sin ulang nga malabyan kag makursunudahan amo ang gintiro sang gunman nga backrider sa motorsiklo kag ginamaneho naman sang iya nga upod. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca, hepe sang Silay PNP, nakilala na ang gunman kag nakaistorya siya sa iya himata nga sang tinalikdan nga semana may nagalagas kuno sa iya nga 20 katawo. Posible nagahalusinate lang ang suspect sino sa PNP. Gikan sa sitio Biranio, Barangay Lantad sa Silay City, kag padulong sa Rizal Highway ang mga suspect sang ilagin tiro kag naigo sa nawala nga paang 47 anyos nga security guard nga nagasakay sa motorsiklo. Sa makalabot ng suspect sa highway, ila naman niya gintiro ang 52 anyos nga e-bike driver kag naigo sa tiyan. Nalagi yung mga suspect padulong sa norte kag sang sila nakalabot sa atubang sang Alegria Subdivision. Ila gintiro sa Alatrasan ang 45 anyos nga maintenance personnel nga nagamaneho sang iyang Honda Beat nga motorsiklo. Gindala mga biktima sa ospital kag naoperahan na ang duha sa ila samtang under observation naman ang isa. Na-recover sang kapulisan ang duha ka slug sa mga crime scene kag gina-subject pa ini sa ballistic examination. As of now, ma'am, hindi pa natin ma-determine ang reason kay random ang iyang mga target. Wala bang relationship. So, siguro ma'am, balta na pag madakpan na ang subject. Amo na ma'am, no kursunada, guro ang ilang ano. Kahit hindi man sila kilala sa mga victims,